Sa Good Vibes, masako ng preparasyon para sa Bacolaodiat Festival 2026. Ginanunsyo ni Councilor Jason Villarosa, ang chairman ng Committee on Tourism, nga sumugod Pebrero 15 magkaplastar na sa mga kiosko ang organizers pero hindi na sa Lacson Street. Ang Bacolod City Government Center ang mingin venue sa Bacolaodiat Festival 2026 suno sa konsehal. Suno pa sa iya, bisan pa nga sa Pebrero 17 ang celebrations ng Chinese New Year, ang Bacolaodiat Festival gin-schedule sa February 20, 21 kag 22. Naghatag ang Bacolod City LGU sang 5 million pesos nga subsidy para sa sini nga kahibatan nga ginakabig isa sa mga major nga cultural events sa syudad. Kay Bangod, as mentioned by Sir John Stephen C., ang budget medyo tipit, no? So limited lang gid ang budget nila, so that is why they opted nga diri na lang sa Bacolod City Government Center.